mga researchers nga dapat isla ng sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Athena, nga yaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Bugad kag paghigugma. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Dili lang ani ako maidag-idag sa malaba nga bangko. Kag samtang nagaidag ako, bukaron ko ining ginbakal ko nga magasin. Gusto ko nga makakita sang uso nga mga bayo subong. Dason, mapili ako sang tabas kag ipatahi. Kay kung makapadala na sang kwarta si Badong, mabakal ako sa mga tela kag ipatahi. Oh, excited ako yung nga tulokon nga daw sa Donya.
abog, Linda. Abiyanay namon kung sino nga dunya ang nag-abot. Ikaw gali? Oo man. Baw ka ngayon sa imo sang imo nga buhok. Kagbagay sa imong ginasuksok mga bayo. Baw salamat sa inyo ha. Kay balo naman kamo nga amugid sini ang mga huyog ko. O galing, hindi na ako makasarang magsunod gid sadto Kay ti, medyo pigado pa Apang subong kay dolyares na ang sweldo sang bana ko. Wala na sang rason. Agod nga pitan ko ang kaugalingon ko. Hindi bala? Kung ano ang gusto ko, dapat baklon ko. Correct. Ate sige ha, mabilin ko anik ka mo. Bo, kabalan gid. Husto ka giday. Kabalan gid man ang babae nga ina. Siya lang iyang nagapagwapa. Ang kaugalingon lang niyang iyang ginapailisan. Samtang ang iyang mga anak, lamugo. Amo matuod. Kung siya layo pa. Nagausbong na ang kamot. Ang iya naman ng mga anak mga baho init. Ay, abo. Ano nga klase iloy inising Linda man? Manol Kag hindi lang ina Ginahimo pa niya nga mutsat sa ang iya mga anak. Ano? Oo! Sa baylo na siya mag-obra sa mga unublahon sa sulod sa balay. Sila yan ni Aliyah kag ni Atinang naghimo. Ay, abaw naluoy gid ko ya sa duha ka bata. Atina, nakita mong ginasuksok nga bayo ni nanay? Kanami, no? Mahal bala ko no ato. Mahal gid Kay amo itong nakita kong ginasuksok sang artista sa TV, sa nagligad. Gusto ko man nga magsuksok sang amo sina kanami nga bayo. Hambalon mo si nanay Kag, ipadukol mo ako? Kung sa bagay. Sang nagligad gani. Duster lang ganing ipabakal ko sa iya. Naakigid siya dayon. Kay damo pa man kuno ako sang pwede nga masuksok. Ako yan nang. Hindi iya suluksokon ang problema ko. Kundi ang bag ko nga ginagamit sa eskwelahan. Guba na gito yan nang. Imo lang bag ang gubahaw? Ang bag ko amo man no. Duha ka tuig nang nakaligad. Sang ginbakal ato ni tatay. Ay, kay ano na iya ko no? Abi ko gani anay, kung makalakat na si tatay, manami na nga ton kabuhi. Pero nga amo man dagi hapon haw. Permi lang luto nga sudan ang ginabakal sa ato ni nanay. Kung hindi gani, itlog nga pula o kung pinirito nga itlog. Gusto ko man gani nga'y pamangkot ina nang. Pero hindi kay nanay. Kibasi kon kusion naman niya ako sinasakilid. Pero nang, hindi ba lang nga nagsiling kasakon sa to? Kung ato na si tatay sa Saudi, kag nagapadala na siya sang kwarta, makakaon na kita sa manamit. Kag makabakal naman kita sa manami nga bayo. Apat kung tani Oh, Chay Liling? Kung pensaron, makakaon na gito mo sang manamit. Pwede naman ka mga mabaklan sang iloy ninyo sa mga gamit, kay ti. Wala man nagapalya sa pagpadala sang kwartang amay ninyo kada bulan. May ginabaton na kamuya kada bulan. Ang problema, kaya ang kaugaligon na sang iloy ninyo ang ginainchindi niya. Kaya mo sila nagkakatabo Do kalain lang matuod pamatian, no? Apang nagagwa, nga sa kaugalingon lang niya ginapatungod ang kita sang inyo amay.
Husto man si Chay Liling. Isa ka tuig na si tatay sa Saudi. Apang wala gihapon kami sang nabakal nga mga gamit diri sa sulod sang balay. Ang amon cassette tape. Si tatay pa ang nagpadala sina. Bisan gani ang amon atop. Wala gid mapakaayo ni nanay. Hindi man ako makapanugid kay tatay. Wala labot nga nahadlok kami. Kung makahibalo sini si nanay, naluoy man kami kay tatay. Nga nagapangabudlay sang iya trabaho didto. Hatagon pa namon siya sang problema. Gani amo ni nagahipos na lang kami. Apang daw mabuka na ang amon kasing-kasing sa kaugot. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! 46 minutos na nakaligad sa tag ng alas 10. Mga kabyanan, sa piyakalinya si Bombo Dennis Rubica agad sa paghatag sang premyo, sang award sa doon nga lucky winner sa 1 to Panalo Part 20 promo. Bombo Dennis Rubica, please come in. Live dekron sa aton na Studio B sa pag-award naman naton sa una naton nga winner sa buong adlaw Biyernes pet sa Jess sa bulan sang Disyembre sa aton sini Water Panalo Part 20 promo aton sini nga winner mudan aton taon pa niyo from Hacienda Katumbal, Barangay San Jose, Banwa sang Ibi Magalona, no, si Carl Kenneth Cañete, no, ginawag kay na iya sini nga ngalan mga dali lang alas 7 sa asing aga Bombo Dano. So first winner naton ini siya sa aton sining promo sa buong adlaw, no. So ari siya magabato na siya sining padya groceries worth 650 pesos kag cash nga 500 pesos sa mga kabanan, no. Sir Carl, good morning. Good morning, ma. Kamusta na ang Biyernes? Mayo man. Anong Mayo si Biyernes? Mayo makay nakadaog ko. Muna, Mayo ka may grasya. Anong premyo mo gani ka ba to noon, Carl? 500 pesos na cash, kag 650 nga grocery goods. Bo temprano, alas 7 kaginag 6-7 kaginlawag before 7, no? 6 hours, ari ka na de. Te pagkabati mo lawag, ngalan mo, ano ang initial reaksyon ni Carl? Nalipay na nakadaog ta sa first time ko pa nimo kadaog. First time. Wow, terrible. So first time mo nga nagdaog, pero dugay ka nag-intra sa mga promo. Okay, at least siya dugay nag-intra, nakabatong gigrasya. Sige, ante na po patugayon na. Kaya ba puli pa si Ibi Magalona, basi bakal pa rin nagpaninda, bla. Aray mo 500 pesos cash, o nakadaho. 100 pesos. Dugan sa kapaned. 200 pesos. Another 100. 300 pesos. Another 400 pesos. Ikalima nga paned. 500 pesos. 500 pesos. Sana na 500 pesos mo. Arang imo groceries, Oo. Babuta-buta. Bawat. Ano mambal mo sa premyo mo? Thank you gid ilabi na gid sa atong Ginoo kag sa Bombo Radio Philippines sa mga staff nga nakadaog ko. Ipang bakal-bakal ko ni sa ano. Ano ng 500? Baka sa mga pagkaon Pagkaon. Anong obra ni Carl? Kapangita pa na obra sa graduate college na. May sawa na? Wala pa. Wasultiro. No? Ate pangita sang obra kag? Kasawa. Obra na Ti mo nga mga kakilala to classmate no, mga ibitara to bitaga Sinda Katumbal. Sa mga puno namon sa Sinda Katumbal Intra ka mo sa promo sa Bombo Radio Philippines basta makadaog ka mo. Kangay sa akon. Okay, basta ano gani aton extra? Basta radyo, Bombo, number 1 ang Bombo Radyo. Babalaan mo gid Bombo Dan sa listener. Ara na kay intos mo ay nakautang Ang utang mo na lang sa akon, dugangan mo entry mo padala. Okay, sige, salamat gid Carl. Kenneth Cañete, sumumudang mo taton first junior sa mga adlaw nag-claim siya padya taga Banwas ang Ibi Magalona. 500 pesos cash kag 600 pesos 650 pesos nga worth sang grocery goods. Halin diri sa Studio B ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica, isa naman ka winner sa 1 to Panalo Part 20 promo. Ang nakabaton sa iya sining award
Sa mga wala pa nakadaog, paghimo na kamo sa nga madamo nga mga entries, basi kamo naman ang sunod nga pagalawagon naton diri sa Tagsa Kadlaw. 10 minutos na nabilin ka maganahan kita sa tagnang alas 11, balik kita sa aton matahom nga drama. Masobra na isa ka tuig si Badong dito sa Saudi. Kag suno sa iya, mabakasyon siya kuno. Nalipay gid si Aliyah kag si Athena. Apang ako ya, wala. Kag nagka-problema pa ko. Hindi ako makahibalo kung ano ibalibad ko sa iya. Kaya ang halos tanan nga kita niya. Ginapadala niya diri sa akon. Apang bisan 5 nga libat, wala ko isang sinuptan. Wala bili ng kwarta sa bangko. Kag nabalaka pagid ako. Kung makita niyang balay, nga wala ko man lang napakaayo. Bisan ang gamay lang nga bahin. Kag paano kung pamangkuto niya ako? Kung nga ako lang madamo sa matahom nga mga bayo. Masami pa naman niya ginatugon sa iya sulat nga baklan sa mga matahom nga bayo ang amon mga anak. Kagdala pa sa tugon niya, nga pakaunon sa manamit, kag masustansya nga mga pagkaon. Kag bisan hindi pa maghambal ang duha ka bata. Mahibalaan gihapon, nga ginakinutan ko sila. Kiti, wala labot na maniwang, ka mga lapsi pa. Ay. Aha! Pumaayo, may napinsaran ako. Amo sining buhaton ko. Subong nay? Kanamit ba? Oo. Amoy ng pagkaon namon subong ni manang mo. Amon lang. Ha? Kun amo nay, diin yang akon. Ano gali ang kaunon ko nay? Oh, ari 5 pesos. Bakal to pulang itlog. Ha? Nay, nga ngalain niyang sudan ni Athena, haw. Makahigo man sa to ng sudan nga ini. Hindi ka na gani magreklamo dira, ha? Kay mainit gani ako karon. Pati ikaw, hindi man makatilaw sang pagkaon nga ina. Ate, huon nay. Oh, ano pa yung ginatanga mo, Athena? Kuhaan ang 5 pesos kag magbakal sang itlog nga pula sa tiyanggi. Para nga may sudan ka.
Imo ini oh. Vitamins ni Nay? Ginbaklan mo ko? Oo. Mag-inom kasi na permi ha. Kag kung may gusto ka nga kaunon, hambala lang ako. Kay baklan ko ikaw. Kinahanglan antes mag-abot si tatay mo oh. Gwapa ka na. Kag tambok pa. Atina, hindi ka lang magibi ah. Pabay ilang. Sa dason, kung bakla na ko ni nanay sa manamit nga pagkaon, matago lang ako para sa imo ah. Nga ah, abi mo, nanamian ako nga ako lang ang nagakaon sang manamit. Gusto ko man nga pati ikaw man eh. Ugaling, hindi ako makareklamo kay nanay. Hindi man mo sina ang ginahibian ko nang Ano man gali? Natingala lang kuya. Kung nga mo siya sina. Sadto, kaugalingon lang niya ang iyag na panumdum. Pagkatapos, sini naman. Anay kay madali na lang ang magpauli si tatay. Nagbago na siya. Pero sa imo lang nang nga kuya. Ginabaliwala lang niya. Bata man niya ako Hindi lang kay ikaw ang natingala, Atina. Ako amo man. Natingala gid ako. Kung nga nga hinali lang siya nga nagbag-o. Kag nangin galanti sa akon. Tatlo na lang kaadlaw. Maabot na si tatay, no? Oo. Kag amuin na ang hambala naton subong. Nay? Kag isugid ko sa inyo, kung nga hinali ko lang aging pagustuhan ka, Alia. Nga anay how? Sigurado ako nga pangitaan ako ni tatay ninyo sang kwarta eh. Kag kung mag-amo sina, maaway kami. Kag basi kung mag-abot pa sa punto nga magbulagay kami. Ote, gusto bala ninyo nga magbulagay kami ni tatay ninyo? Ba, hindi nay eh. Hindi ko yung magpasugot, nay. Hindi kami gusto nga magbulagay kamo ni tatay, nay. Very good. Gani subong pa lang, para nga hindi kami magbulagay ni tatay ninyo, tudluan ko kamo sang ihambal ninyo sa iya.
die. No more tears to cry, never cry. Just these broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundag din yun sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Athena, ngayaman ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Bugay, kagpag higugma. Direksyon, Marnie Mungkal.